komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City 4 na may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, may gabi. Mayong gabi, Action Bay kag sa aton mga listeners, no, ari ang lakat sa aton tiempo sining gabi, bulanon. Disyembre 10 to 2021. Shear line sa gihapon naga-impluwensya sa northeastern portion sang Mindanao, ginapaulan niya ang Caraga, northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, hasta nga makalabot sa eastern kag central Visayas kag sa Kabikulan. Ang idulot kasi ni magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Northeast monsoon kun hangin amihan nagakomplementar nga nagaapekto dito sa Luzon, partikular sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province kag diri sa Central Luzon, Aurora kag Quezon. Nga magalumon man ang kahawaan nga may mahina ukon manipis ini nga mga pagulan ukon pagtulo taliti. Tugay na sa northeast monsoon ukon hangin amihan. Kag northeast monsoon sa gihapon nagaapekto sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa Luzon. Pero ang ilang nga tiyempo may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May idulot man ni siya na ligwin nga mga mahimay ukon manipis man nga mga pagulan ukon pagtulo taliti. Sa iban nga bahin sa atong kapungsurat na upod na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan Action Line, no. May pagulugal man ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. Sa gihapon may dalain siya na ligwin nga mga pagulan ukon pagpanag-uob nga tuga inisang localized thunderstorms. Ang wind forecast kag baybayon sa iban nga bahin sa Mindanao ara na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin halin sa naaminhan na silangan may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Upod kita sa Luzon, ang Kabisayan, kabugusan sa Kabisayan kag eastern section sang Mindanao napaidalom kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sa hangin magahalin sa gihapon namin na sidlangan nga direksyon aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan natandog sa gihapon ang aton si surface diri sa palibot, partikular sa Guimaras Strait. Ara sa kasarangan hasta nga mabalod ng aton baybayon sa probinsya. May takos ini 1.2 hasta sa 4.0 metros ang aton nga astronomical tide. Kag karon sa alas 7:33 sini nga gabi, no,
punto 5 metro ang takos ng aton nga hunas magabalos ang tao alas 2:57 karon sa kaagahon. May takos ini siya 1.4 metro ang kadalumon kag alas 5:23 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita ni siya alas 5:53 buwas sa aga. Kag ari kita 26 hasta 30 degrees Celsius o kung 38.8 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Aha. So Manila kat sa aton tiempo ulanon gyapon. Ulanon, oo. Oo. Mayo man mabulubugnaw, mabisan udto kay na Sir Gan, ang dapa-dapa ko kabugnaw ba? Oo man. Pero mayo man at least Hindi man ni bagyo ulan lang ni. ulan lang. Sige. Sir Gan, salamat gid. Welcome mayong gabi. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Action firing line. Maulano ng aton sini nga panahon mga ka-aksyon, rason nga ginapahanumdom gid kamo namon kada gabi nga kon ikaw nagapuyo da sigad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam la 7:09 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw. Biyernes kita. Yari na kita sa Disyembre 10, 2021. Action firing line. Mayara na gid lamang kita sang 15 dias ang nabilin kag Pasko na mga ka-aksyon. Kag 22 dias ang nabilin antes pa naman kita magsaylo sa panibago naman nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa 2022. Action firing line. Bukas ang aton sa Facebook page Bagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874. Ang aton sa pamangkot subong gabi mga kaksyon. Kung kamong akon sa pamangkuton, no? Ano abi ang mga gusto nyo nga mga plataforma di gobyerno sa aton sa mga presidential subong, na kamo bihambalda kay gusto ta mabalaan gikan sa publiko kay kon ilalang na no subong nga gabi basta may ara kamo gusto dira nga malawag ta dire kag makalabot sa tagsa nila ka mga mga personnel nga naga-monitor man sa aton kag mahutik man to sa ila sini nga nagapapili presidente mga kaksyon. Action firing line. Kamo nang bahala da. Part kamo sa aton sa nga pagpangalagad nga mangin komentarista man kamo sa inyo sa nga mga mensahe. Action Brian Warden. Action firing line. On board na Tob las 9 tak na siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang mga kaulumol kanagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sa area sang Talisay mga kaksyon, may ara sang isa ka 71 anyos na, bati may edad-edad na, pero nagakuti pa siya sang iya sining nga armas luthang, sumigabong. Isuno sa report, accidental nga naglupok armas niya na igo sa paa, baususkuti patay gid niya. Action firing line. Basi nagalolimpyo di siya kuno sa armas niya, ti patay gid ning nasambit iya nga biktima mga kaksyon. Action firing line. Gin-follow up ta ang report sa Calatrava ato balang nagasakay sa motorsiklo kahapon nga gintiro man sa ulo nga manog kapon sang mga baktin bla para hindi mangintakal pila kadlaw. Subong may mga ginaasoy na nga motibo ang kapulisan pero ang pulis nagpamalibad nga ipalayag ini. Siya daw kahuluya abi siling ko ano ayhan ini nga kahuluya nga motibo haw. Action firing line. Sige, patay man to ang biktima mo, no? Nasapuan na lang ang gahigdaon sa overflow and gahulid siya sa motorsiklo niya, may buslot ang ulo niya. Action firing line. Sa syudad sang Silay, gin-follow up naman tong kwan na manegosyante sang prutas lang nga ginluthang man kapon while nga nagapaatras sa iya sining kwan kanter mga kaksyon dira sa Mambulaka. Ti subong kapulisan ta may ara man sang motibo na based iya sa panaysayon sang asawa pero nagpamalibad man ipalayag sa publiko. Action firing line.
Intindihan ta ng trabaho sang kapulisan kay ti ginaimbestigahan pa. Kung madakpan ining suspect, dira na kag ipalayag nila ang tanan-tanan mga kaksyon. Action firing line. Mao diri man kagabi sa Bacolod, isa iya ka nobyo ang luyag kung tani nga magsugat sang iya nga nobya halin sa Cebu. Sugato niya nobya sa may Silay Bacolod International Airport. Nakabunggo iya sa thriller mga kaksyon. Patay! Action firing line. Nagahimamaylan pa ato. Mauperte nga kadimalason mo nonoy, no? So, 30 anyos palang edad siniho. Action firing line. Hinay-hinay gid, no? Kaga nagapalalarking da sa mga circumferential road, sa mga highways naton. Hindi nyo gid pagkalipati ang mga warning devices nyo dira para ma-aware man ang aton sa iban nga mga turista kag malikaw sa naman nga say isang aksidente. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaksyon, ginaktuhan na sang konseho ining palatindugan sang Bacolod City General Hospital dira sa Barangay Vista Alegre, no? Ginaktuhan na may ara sa nag-donate sang lute mga kaksyon nga amo ni si Madam Gloria Hinsuli, ano? Ti ang matabo dira do ginahingyo ang mga mangingalan sining hospital amo ang Teofilo Hinsuli Memorial Center mga kaksyon. Action firing line. Tining General Hospital amo ning dako nga handom ginsang Bacolod non. Pero natigayon lang ini sang naghimo nagduso sang laye si Lone District Congressman Greg Gasataya kag naaprubahan didto sa House of Representative saka sa Senado and subong laye na ti amo ni subong ho inaamat-amat na plastar tanan ti ginaktuhan man sang konseho ati may hospital ang Bacolod pila ka adlaw. Action firing line. Kay sa mga lugar des Negros Occidental nga mga dalagko abiti Metro Bacolod panidaan, highly urbanized city, ang Bacolod paya wala sang kaugalingon nga hospital, nagasalig lang sa regional hospital. Action firing line. Kag sa mga private hospital ti kabalo naman kita sa pribado nga sa pagkamahal sang balayran kon mahospital. Sige, ang balita sa Kapitolyo Provincial, pakaronan ta, kay ma-check man ta karon kung kumustang isa ka semana nga pagbalik-balik eskwela sa mga kabataan sa masobra na pulo ka mga bulothuan nga nag-pilot testing mangkitra sang face-to-face starting sang nagligad to nga Lunes sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kag iban pa nga balita karon sa aton sini nga pagpangalagad sa lokal. Atensyon dira sa banwa sang Binalbagan, partikularmente ang Binalbagan LGU. Ilabi na gid sa Human Resource Office sa HR Department mga kaksyon. May ara sang reklamo dira sang mag-ululutod nga mga nagatrabaho dira sa HR Department hibaluon taribig karon kung ano ni ginhimo nila sa isa ka estudyante. Action firing line. Sige, kag ang Seneco karon check man nato na tubala kagabing palayag ko sa inyo nga dapat hibaluon yo gid kung din ka mo pwede kabayad sang inyo sini nga bill kay kung kaysa basi gabayad kamo da sang hindi connected kag hindi affiliate sang Seneco anugon lang gid ang ginabayad nyo. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon mga aksyon dalag ko nga balita sa lokal pero diri kita nay mangonsiho gamay lang sa national mga kaksyon Dulog may malani sa national ho kay Kwan inang sa national nga balita ang DOH nag-aprobar nga pwede na makapangaruling ang aton sini nga mga kabataan. Ay dugay naman nagapangaruling sa Bacolod Action firing line. Way patagani nag-alert level number 2 damo na kabataan di pulo palakpak skilidalan kag sa mga kalanano. Action firing line. Pero dapat suno sa DOH naka-face mask sila kag bakunado. Action firing line. Kung isa ining taga DOH, ng taga IATF, kalilibog di ba sa ila mo? Nga mahambal sila nga bakunado sa mga karuling mga kabataan kay ang edad sang kahalos kalabanan nagagwa diho pulo down, no? Edad nga halina pulo panaog. Hindi panisla, way panisla bakuna. Action firing line. Pagkatapos ang street party pwede naman. Pero kay open ko mo ang street party ti okay na. Pwede gid ko na. Hambal sang DOH mga kaksyon, pero dapat naka-face mask ka mo da. Kung nag-shot ka mo da, kada tungab nyo sang beer nyo, buksan yung face mask nyo. Action firing line. Ay, sus ko, doy di magkalinsindihanay ni.
Ang number 1 gani subong nga pasaway kung natok nga nakit-an sa gobyerno ta mga salawayon nga number 1 subong. Amo ang nagapapili presidente sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Dildaction El Rey, sila ni subong iya ang sagi ka karavan. Bisan di na lang may karavan, gatililipo na mga bikers, motorsiklo, mga supporters. Why na social distancing? Ang iban way magani face mask. Tinuway man sila pinangdakop ka DOH. Sila ni subong ang puwerte ka mga salawayon, mga presidentiables naton. Action firing line. Kung COVID-19 ang panggahambalan, sila ning number 1 gido. Dira pa lang mismo ang mga nagapapili ta presidente doon din sila kasunod sang simple nga balaod kung sa Bisaya pa, simple yang nga pulisa nga social distancing nga face mask sang ila karavan dire, karavan didto. Action firing line. Di ko magdamo ni ang positibo sa COVID-19, basulon ang gobyerno. Action firing line. Ay, sus ko, number 1 nga sa lawayon, amo ni sila subong, no? Halos sila tanan subong nga kulo karavan eh. Si Bongo lang ang way ko makitaan. Kay ti hambalya ma-withdraw siya mo. Tiyan mo nang withdraw nga wala man siya nakadto sa Comelec kag mag-withdraw. Action firing line. Si Juan, si Ping Lacson kag si Tito Soto mo na daw ay ko masyado makitaan nga dakulo karavan ni sila. Last time diri sa Bacolod dari di sila pero mostly to virtual. Nagkadto sila sa may barangay Tangob Gym Gymnasium. Do tig pipila man lang kabilog tawo to pero live sa Facebook Live. Action firing line. Do mo na abi. Pero ang mga Bongbong Marcos, Sara, mga Isko Moreno, mga Manny Pacquiao, Leni Robredo, puwerte nga karavana. Bisan di na lang sinambunot ang mga tao. Action firing line. Ti numero 1 nga violator sining aton guidelines nga mag-health protocol. Action Brian Borden. Action firing line. Ginatun-an subong sa gobyerno mga kaksyon ang aton sining nga gobyerno ginatun-an subong ang booster sang mga naturukan na sang ikaduha nga dose mga kaksyon. After sa 3 months, pwede na sila makapa-booster liwat. Action firing line. Ginatun-an pa lang ha, why pa ni? Ginatun-an pa lang kagang ara subong ang J&J nga ini nga vaccine after 3 months. Pwede ka na makapa-booster pero iban nga mga bakuna waay pa kay mostly 6 months. Kung naturukan ka na fully vaccinated ka na, 6 months pwede ka makapa-booster. Action firing line. Grabe manigaling ito nga bakuna ngini kaya hasta mintras nga ra si COVID-19 amo man sagit kaya paturok. Action firing line. Halalong na lang kita no. Halalong na lang kita tanan-tanan makaksyon para layo sa disgrasya. Ay puwerte Arya, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon, ang bakuna sa gihapon 5 ka tuig pa saka sa 11 anyos. Ginatun-an or ginaduso karon ni San Jose del Monte City Representative nga si Rida Robles nga kung pwede ginaangyo niya diri ang ITF nga prioridad ining kabataan para sa pagbukas ang face-to-face Action firing line. nga klase mga kaksyon, no? Kay kung di ka na bakunahan, di ka daw kadelikado. Ginaduso yan ang 5 ka tuig tubtob 11 anyos nga mabakunahan. Way patangani katapos sa 12 tubtob 17 anyos diri naman ta sa 5 tubtob 11 anyos. Kalma lang. Action firing line. Amat-amat lang bala nung inadali nila sa ini mga kabataan yung nagaedad sa amoni. Way pa nigagwa may ispuloyan. Okay, ginapugngan pa ni sa ginikanan. Jutay lang nga ginawa subong. Focus ka muna sa pagbakuna sa mga tao nga mga tigulang na mga adults nga waay nagpabakuna. Action firing line. Kining 5 ka tuig tubtubon si anyos, bay inyo lang ni anay. Kaya pa ni sila mga balay. Pwede pa ni makontrol sa mga ginikanan. Action firing line. Way pa ka muna ka 1% guro sa 12 to 17 years old. Dari naman ka mo sa 5 to 11 years old. Do mga langka-langkang gobyerno tano. Action firing line. Way ginaplastar to dobla. Anyways, la 22 mga kaksyon sa aton sila nga pagpangalagad. Subong adlaw may ara sang bag-o nga kaso ni COVID-19 379. Daw nagnubo-nubo na gid man siya kapon 500 sobra Action firing line. And ang aktibo subong 11,905, ang patay 49,961 mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, dala lang kita na asta kay ang istorya subong sa mga balita sa national kung hindi COVID-19 ang lakat sa politika. So kung COVID-19 ining bago nga variant kasi Omicron,
pasalamat kita nga wala diri gihapon sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Salamat gid no, na control gilayon sa gobyerno ta, no? Na control kabay pa nga wala gid lang kay kita delikado siya kay kadasig manglaton, although nga di siya didli abi katama or kadelikado, hindi siya makamamatay ikumpara sa Delta variant kay ni. Action firing line. Ang pungsod sang France kag ang Portugal mga kaaksyon ginatun-an man subong nga iban anay o iilakip sila sa sa red list mga kaaksyon, no? Ang Pilipinas ginatun-an man subong kung paano makontrol ang pagsinulod diri sa aton. Action firing line. Atong 7 ka mga gikan sa South Africa nga include to sila sa sobra 500 ka mga travelers nga nagpululi sa aton ang 5 na locate na to, ang 2 na bilin pa, no? Kabalo man ni sila nga ginapangita sila galing kay hipos-hipos lang. Action firing line. Kabay pa nga ma-plastar ni tanan-tanan mga kaaksyon, ano? Action firing line. Sige, la 7:24 na sa aton nga pagpangalagad. Diri kita, no? Kay daw kagabi pagid ni kagabi pagid mga kaaksyon. Okay. Okay, sige. Ang ining reklamo sang isa ka 23 anyos nga estudyante nga taga Banwasang Binalbagan, no? Ang ginareklamo niya diri ang mag-ululutod nga nagatrabaho dira sa Human Resource HR Department sang LGU sang Binalbagan mga kaaksyon. Action firing line. Actually, may ideya na ko sang reklamo niya, no? May ideya na ko sang reklamo niya, pero gusto ko nga siya ang pasaysayon ko on air, no? Subong, on air mismo siyang pasaysayon ta para lang gid nga maatindihan taning reklamo niya, no? Kaya hindi ini pwede, kung ining aligasyon niya matuod ini, ti dapat ini nga mga tawo dira sa may human resource dapat tagaan man sila disciplinary action. Action firing line. Pero di ko na mag-conclude sa sinima tiniyon kay gusto ko pamatian ang ining reklamo sang isa ka estudyante nga naga-volunteer sa ginatawag nga One Negros back-to-back from back-to-back maka-action or grupo ini sa mga OFWs nga nagatipon-tipon sang ila padala nga kwarta kag ginabulig nila sa mga pigado dira sa area sang Binalbagan mga kaaksyon. Online sa firing line. Ari sa aton sining linya si Madam Krisha Ann Torindon. Ma'am, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Good evening, Morden. Sir Bri. Mayong gabi. Ang gabi. Sige. Si Ma'am Krisha ini, no? Hello, ma'am. Yes, sir. Bati sige. on lang kontingog, sir. Dira ka man pamati sa cellphone, hindi sa Facebook. Kaya sa Facebook, ka-delayed kita segundos. Ano, Okay, segundos? sige, sir. Sir. Sige. Batian mo na ko, subong. Sir. Sir. Klaro sige. lang. Sige. Say kami, B. Hindi lang pagpalawiga maayo. Ano ang Okay, natabo? sir. Ano Sir. natabo sa imo? Oo. Okay, sir. Last December 2, sir, ang morning na siya naka-receive ka message from my mother sa Saudi. Nga, ang ako niya cellphone is na turn over na sa HR office Binaldagan. Dali lang giday Then- ha. Hindi, Krisha. Okay, sir. Diri na lang kita maagi ha. Kaya para hindi ta mag storyline karon malawig kita. Okay, sir. Una, ikaw isa ka volunteer sang Sang One Negros back-to-back, sir. ano ni siya gani, ma'am? Solita, ano ni siya gani? Bali program ni sa namon, sir, sang mga OFWs, pero ang admin ni sa amon nga page si RR Hinyo. Okay. Tumandok na sa sang payaw, sir. Okay, sige. Tapos Bali, ang inyong ang inyong may Dali- activities dali- kami, sir, nga poorest of the poor. okay, gapanghatag ka mo. Bali, gapangita kami sa mga beneficiaries nga mga tigulang nga hindi nagid bala kasarang magngita sang ilang pangaboyan. Okay, anong ginapanghatag yun sa ila? Do ka namin ning kuan ninyo naming obra Sir. ninyo. Bali, may mga rice na sir. May mga groceries like gatas. Mga ginalanag sa mga tigulang mula, sir, raw. Okay, sige. Okay na tada, ano? Sir. Tapos, inang may una-una, may gin-post dira ang inyong admin sa inyong Facebook page. Anong Page. gin-post niya? May post na sa sir nga may caption nga may mga ginikanan nga hindi kabata sa kabataan, pero may kabataan nga hindi makabata sa ila may kabataan nga makabata sa ila ginikanan, which Okay. is true, sir. Kakatabo na siya subong. So, anong purpose sa to sang admin nyo nga gin-post ato?
Bali, inspirational quotes nito siya, sir, para Okay. maging aware man ang mga kabataan subong nga kinahanglan gid nila nga itutukan ng ila ginikanan. So wala man to si Sir nyo sang may ginatumod abi nga mga tao? No? Why Wala man? gid, sir. Kay ang pictures nga naka-attach to is random photos. Okay. Mga lain-lain nga mga beneficiaries nga hindi Ah. man namon kilala gid. Kung baga daw butangan nyo sa madamo nga mga litrato sa mga beneficiary Yes. nyo nga nakantuan Oo, sir. kag nabuligan na. Oo, sir. Oo, sir. Okay, sige. So, dito nag-ugat tapos ano natabo nadula ang cellphone mo? Oo, sir. Tapos naman pangatag, last December 1, Aha. amo na ang sugod, ginamo nga nangatag kami sa food pack sa Binalbagan area. Okay. Then, sang last December 2, nadula. Ay, December 1 man sang hapon, nadula man ang ako niya cellphone. Okay, sige. Tapos pagkadula sa cellphone mo, ano dayon? Ano tabo? Nagpost si mama, gintag niya sa akong Facebook. So, ang mga friend ko, nakakita man nga, na-informan sila nga nadula ang ako niya phone with, may, sir, may cash sa likod. Aha. Cellphone. Ano nga cellphone mo to gani? Opo, F7, sir. Tapos may cash sa likod nga pila. Oo, 9,000. So nadula siya nawigit, ginkawat o Oo, ng sistema. nawigit. Di siguro, sir, kay na-misplace ko doon sa sang pagpangatag namon sa Payaw area. Okay, Sa sige. food pack. Oo. So nawigit na siya. Pagkawigit, Oo, nawigit. anong ginhimo mo pagkawigit? Wala lang, sir. Nag-post na lang na si mama, nag-inform sa Facebook nga kung sino man tani nakakita. Mhm. Ang please iuli na lang, bis ka ng cellphone ko na lang tani, sir, bis ka hindi na lang ang cash. Kaya importante sa ako, siyempre college student ko. Okay, tapos ano dayon? Then, sang time na, sir, nga nadula akong phone, naglakad kami na sa Muntay, kay birthday sang amon nga tatay sang friend namon. Mhm. Then, tapos, sang namon, sir, sang aga na mismo, December 2, nag-text si mama. Nga ang isa ko kuno ka-friend, nag-text sa iya nga, ara ko na sa HR office, ang ako niya cellphone, gi-turn over. HR office sa Then, Binalbagan, LGU. Okay. Yes, sir. Oo, LGU. Aha. Sa akong mind, sir, before ko nagkadto, sir, ang syempre excited. Mhm. Kay, ara ng cellphone ko mong na-turn over na. Okay. Nag-anogi ko din, sir, nag-akupar ko sa habal-habal na nga tawag nila kasi syempre mountain area, pato ang amuntay. Okay. Hindi ka gidya makadali-dali tulhog, once nga wala kaya service nga imo. Aha. Then, pag-abot ka sa HR office, sir, 2 hours ground travel. Pag-abot ka sa HR office, okay man ang pag-welcome nila, sir, kaya gipapungko ako gani nila, na good afternoon. Then, gipagwa ko nga kon nga ID para man sir, pamatuod, man balang ako, mag-insecure siya to rin doon. Okay. Para mag-claim sa cellphone ko. Aha. Then, gipapungko ko ni Ma'am Irene na sa iyang nga table. Mhm. Nakibot na lang ko yung sir nga nag-grant siya sa akon about sa post sa One Negros back to back. Dali gid lang ma'am Nga ha. wala. Dali gid ma'am. Sino ni gani man ginamuno mo gani nga ginareklamo mo sa HR da? Si Ma'am Irene Baron. Irene. Oo, Irene Baron. Baron. Ano ni siya? Head? HR head. Sino pa? Sige, sino pa gitong isa? Si Miss Sari Banjola, sister ya. Ano ngalan? Miss Sari? Sari Banjola. Sari Banjola. Utod niya, manghod niya. Oo, siguro sir, kay wala gi ko na idea sang family nga Okay. nga. Sige. Tapos ano natabo sa dito ka na sa office? Nagkanto ka to kay gusto mo i-claim ang cellphone. Ilikay ng cellphone. Kay Yes. according Amo na sila ng sila. purpose kaya sir. Aha. Oo. Pero wala ko yung idea, sir, nga ang pagkato ko to bili is may questioning nga matabo about sa post. Okay. Kag wala kuya kabalos, sir, sang isyo nga amo na. Kahit syempre wala signal gidya mayo sa amuntay, wala kuya ka-stock sa page sang One Negros back to back. Okay, klarohon Wala ta ko ha. na-inform. Klarohon ta dam ha para hindi magsalala mo. Nagkadto ka to, agod i-claim ang cellphone kay may nag-inform kay mama mo, gin-inform niya ka. So pag abot dito, nagranda di ining nasambit nga si Baron. Irene Baron. Oo, kay ang iyang ginapangakig, may connection sa tong gin-post sang admin nyo. Gin-post. May Yes. connection sa party sa Family Matters. Abi, the family ano na. Yes, sir. Oo, okay. Yes, sir. Tapos, Kay wala kuya, sir, nag-expect nga ang one of our beneficiaries, sir, is your mother. okay. Ang nanay ni Baron, beneficiaryo niyo, Yes. nabuligan nyo. Yes. Yes, sir. Okay, tapos, Kadang iya mismo na nga tiya, sir. duha sila. Oo, bali ang tiya, isa mo sir, ang nagdalagi to siya sakon para mabuligan man ang iya nanay. Okay. Because ang ilang nga tiya, sir, gapangayo-ngayo na sa Plata, Binalbagan. Okay. Ano dali gid lang, balik na to gamay. Ano gid ang inyo ginaunod sa food pack nyo ni How? Ano bi pagay ko bi gamay nga ano bi?
bugas, Pila kilo? gatas, Pila ka kilo nga bugas? 3 kilos. 5 kilos. Dilatas, dayon gatas. Oo, gatas, mga noodles. Amo na sa sir ngunod sa amon nga food stock. Okay, sige. So, Gamay lang man nga bulig sir, syempre OFW hindi magid sa amo ginakadako nga sponsor sir. Yes, Ang yes. gina-cater lang namon ang mga hindi gid bala sir, hindi gid bala makaya nga mangita sa obra nga nga masusuntuhan lang sila bisan sa gamay lang. Okay, sige. Okay na tada, no? So, nagranda di ato galing si Baron kay ang tiya niya kag iloy niya, binipesyaryo ninyo. Na-post. Tinga ang Oo, sir. nagranda di pa siya kay nakatilaw man ganito. Bali, siguro sir, naigo lang ang ego nila kag pride nila tungod naigo sila sa caption. But ang caption sir is inspirational quotes, wala kami may ginapaiguan. Okay. First and foremost, sir, Aha. first and foremost, hindi sila namon kilala nga ang ila gili nana, ang bata gili ni Lula to is gaobra sa munisipyo. Sa LGU pa, gobyerno. Yes. Yes, sir. Supposedly, Wala gid ko idea. Kung imo padalman, hindi sila qualified. Kay ti damo sila may kulo kwarta sila gaobra sa gobyerno, ano? Oh, sir. Oh, Wala damo. lang ko wala lang ko idea, sir. Basta kami Oh. nagbulig lang kami tungod sa nabalaan man namon ni sitwasyon sang Iloya Oh. kaging iya nga tiya. O galing kay hindi man kamoya, way magid kamoya gurupag sulundan, may hindi man kamoya gobyerno nga dapat pilion gid Wala, tigado. sir. Wala ang inyo Wala. lang mahatagan lang abi. Wala na diya, sir, politics. No, hindi ni politics istorya naton kabalo ka Oo. may ayuda ang gobyerno nga ginapili Yes, sir. gid si Esu Anso muni na. Oh, ginapili Oo. gid kay para sigurado nga pigado gid. So inyo Isa na ya. na to, sir, saging akiga nila sa kon kay may kuno sa kon nga politiko. Pero wala, Oo. yes, sir, I'm the volunteer here. Dali lang gid, di lang tayo magkadto dira no kay maghambal ta karon politika madalom ng istorya ta basi Okay, anong sige, magkadtuan sir. ta sini karon. Ako okay lang kuya. Bisa magbinalbalanay ta di sa istoryanay, ikaw da iya karon. Amo na nga ako nya ginadepindihan, no? So Okay, sir. ang pagranda din nila para mas klaro, ano may atong pag-post nga caption nga may amo to, may mga pictures to nga ara ang mama kag tiya ya sa Facebook. Yes, sir. Yes, sir. Oh. Upod man sa iba ng mga beneficiaries. Ko balagay gin consolidate nyo ang mga pictures, gintingob nyo to. Oh, yes, sir. Yes, sir. Oo. For documentary purposes. Okay ho. Para makitaan sa mga OFWs ino nga nagabulig. Yes, sir. Okay, sige. Oo, sir. Ano ano nga ako no nga ano gid ang ginhimo sa ino? Sige, ikaw saysay na subong dira nato sa office. Go ahead. Okay, sir. Siyang time nga rin ako sa office, sir, syempre, gahibi na ko sang kauya. Kaya hindi lang sila nga magutod ang ara sa office. Okay. Ang mga staff nila, amin mismo sa office. Aha. Syempre, sir, I'm third year college, kaya hindi na kuya sang kuyanan nga tawag. Aha. Tapos, ang isa sa nidlokan kuya, sir, kaging the threat ko nila. Dali gid lang. Gin ano nga istorya na baton mo sa office to? Gin ano kagid be? Ginagambal si Ma'am Irene sa akon nga, pasalamat ka, dirita lang kagindala sa opisina, ay kung dito sa balay, kaluluoy kagin sa utod ko, kagabi, panila, ya ginaplanuan, sir, nga tandugon, ni ko yun nila, makitaan ko nila. Okay, why man na sa nag-mention nga ari ka, anong ginhimo nyo to sa post nag-mention sa why? Wala man, sir. Rikta lang gid siya pangakig. Oo, dikta lang isa pangakig. Kay tungod, man ko sa picture, sir, pupod siyang ila, ang ila nga mama, kaniya Oo. nga tiya. Why Because ako ang volunteer, sir, mong. Why kagid binamangkot nga ating akigan mo kanung sala ko, why kagid namangkot sina? Nag-explain man ko, sir, galing kasi syempre, isa lang ko ya, sir, mong sila Oo. ya damo, ya gabarasa ko, naglibi na lang ko, hindi ko ka-explain sila, binsak ko. Okay. So dito na ta sa may mga pahog ka. Dali gid lang nautod siya. No, pasensya gid mga kaksyon. Ginapaklaro ko lang kay ti mabudlay ining aligasyon eh. Action firing line. Ginaaligaran ta dire ang HR. Ti maghambal kita Blackson Ilray sang HR. Ang nagapululongko da mga psychologists, di ba? Mga psychology graduate ini sila. Sige balikan tada ikaw bi madam anong threat sa imo? Patsyon ka, kastiguhon o kung ano nga sitwasyon? Dali gid lang kay do ara ka sa kwan. Plus tarbi gamay kang imo nga kwan nga kadula. Dali balikan ta si Madam Krisya mga kaksyon ha. Action firing line. Sige. Hello ma'am. Okay, Madam Krish, ara ka na? Sige. Kabalok, ang picture sang iya iloy kag ama, iloy kag tiya sining ginareklamo nga HR head dira nalakip dito sa posting, no?
So, di sila guro kapati, ngati, may ubra sila sa gobyerno, tapos, nakabaton sina. Do hindi man guro malain, guro na, no? Action firing Pero may takabalos ang iban pagid nga rason sini. Balik sa imo, ma'am. Okay. Ano to nga pahog gid yang nabaton mo, ma'am? Nga nagambal sa sakon ang sister, yes sir. Nga prisuwan niya gid ko, mapataya lang ko. Uy. Tapos, ano pag Tapos gambal siya nga kagabi, pag sila ko nayaga og tom sakon, ang the big question gid sir, ano ang sala ko? Okay, namangkot ka na. Because, oo. Hindi man ako ang nag-post ang picture, sir. Kag admin niya ang nag-post with that caption. Oo, sa pamangkot mo to nga anong sala mo, anong sabat nila? Wala sila, sir. Wala sila, kwan. As in, akig lang gid sila. Ang kaakig lang gid ang gakwan sila nga duwa. Aha. Okay. So pagkatapos sa to nga nag-ara ka sa opisina, ading ka na arang ang masubo diri kay ang cellphone mo wala. Wala ang cellphone ko, sir. Bali, set up lang na tabo sa akon para magkatulak ko sa HR office para pigan lang ko nila. Pero tinga panunto ila no. Anyways, I'm sorry, pero sa diri lang ko yan naakig. Nga ang balon mo yang aring cellphone di sa nadula pero wala gali. Daw mo dira edon di ko na namian. Sa ibang nga mga allegations, dira medyo hapaw lang ko danay kay gusto ko lang pamatian maning sabat sining duha, no? So wala ang cellphone mo to nga nadula and 9,000 Yes, sir. mo. So, Oo, sir. So, ano lang ginhambal nila? Ano lang ginhambal na tapos to? Why di ang cellphone sila mo? nga, pasensya, gid ang cellphone mo, gingamit lang to yan namon para magkadto ka doon, para wala mo intention mo. Gagin post mo gito ang pictures and may amo pa to nga caption. Ging ilabtan ko na private life nila, sir. Kaya wala mang ko idea nga ang nanay nila ay ang bata sila sa ang ginbuligan ko. Wala ko yung nag-expect. Okay. Naintindihan ko nang imo nga sitwasyon kay ti ang inyo nga bulig-bulig kumbaga the organization nyo lang na dira nga ti mabulig-bulig ta pagi sini. Hindi man nga gobyerno nga si gobyerno antes kahatagan kwarta mangkoton gid anay kung anong background sa pamilya mo basi milyonaryo kamo damo na abi. Yes, sir. Kamo ya pagkakita nyo dahil nyo lang kahatag pero likom sa inyo ihibalo ay mga HR employees gali ni sila sa LGU ang mga kabataan. Sir. Kagantiya. Okay, sige. So, kay why yung cellphone mo? Nagano ka? Nagwa? Nga, Wala, na-disappoint lang yung kuya, sir. Kaya syempre, kalain lang ba lang nga mag-expect ka bla, sir, Aha. Okay. So, sinong upod mo to sa sulod office to? But, imiga ko, sir, nga upod ko. Galing kay wala nila yung pasulod. Bali, ako lang, gid pasulod nila sa sir office. Pila ka bilog to mga tao sulod aside sa ilang duha? 7 sila kabilog, sir. Dala na sila. 7? And ang mga empleyado, tanan? Oo, mga staff, sir, sa Mga HR. staff. Okay. So, karon anong ginhimo mo pagkatapos sa to? Ano may mga nagpa-blatter ka? Anong sitwasyon? Yes, sir. Nagpa-blatter kay Kuya Sir. Kasi syempre, ang kahadlok, bala sir, syempre kami lang daan nga apat sa mga mangod. Kundi tapos ako pa ang pinakamagulang. Aha. Tapos, syempre si mama wala di sa amon layo. Sa amon, hindi mo na bala mabalaan, sir, nga, syempre pamawag na tuya mong. Okay. Tapos, wala ko vlog na-expect, sir, kay dapat may mga alam sila, dapat, hindi ko nila pagamo na sa HR office, kay damo tao, pwede ko nila mapasumon, sir, or private lang ay sir, yahon. Aha. Okay. Hanggang sindi man ko. Aha. Okay. So, anong advice ng police mo? Ipabarangay sila? Ano nga sitwasyon? Ang kay nagambal man sa samon na si Ma'am Irene nga ipasumon niya kami kag ipa-blatter. Pero wala man sa action subong. Pero amo na sir na blatter ko naman sa police station. Sinong ipasumon niya? Ikaw? Oo, ipasumon niya ko. Ano nga kaso mo? Wala ko kabalo, sir. Oho. Siya nang yaw-yaw sa imo, siya mapapasumon, ano? Sige. Ano nga mga lightning to nabatian mo gidhaw mi ara? Ano, sir? Ano nga mga lightning ka mga thunders to nabatian mo to sa sulod sa office niya? Hindi, wala lang ko sir. Trauma na ko sa Lord. At hindi, sinabi ko nag-ibig. Mine sa nga. Okay, sige. Plus tarbi kay gadula-dulo kay anyways, sa cellphone mo subong why nagid niya bati? Why nagid makitaan? Wala na gid, sir, wala. Sige, liyo ko dabi pa na pa-action anay bi sa cellphone mo. Go ahead, base may manunuyon da nga mag-uli sa cellphone mo. Okay, sige. Hello, Day? Hello, sir. Siling ko ipa-action mong cellphone mo kung di nawigit. Sige. Okay, pasi Okay, mauli sir. pa naman si mo din idulong. Okay, go ahead.
Hello, good evening. Kung sino man gina nakakita sa ako nga cellphone nga Oppo F7 nga may wallpaper to siya nga akon man to tsura makilala liban ko payaw to kabadyangan area lang man to sa nadula kadito lang kami nangatag food tax kabay patani mauli niya lang kay super importante gito ya sa akon kaya tutuya ang mga classes kay mga exams ko sa eskwelahan. Aha. Thank you. Kabay pa nga mauli ato. Anyways, Inday, kindly text ang kompleto nga pangalan sining duha sa amon sa akon. Okay, sir. Kag ang imo man complete address liog lang ko i-chat mo sa akon ay no. Okay, at least sir. ma-kompleto. Hulaton ko gidugay day. Ha, salamat gid. May gusto Okay, ka pa sir. ihambal Thank nga wala ko pa napamangkot. May message ng kutang kay Ma'am Irene, sir, kay siya sister. Sige, hindi lang lightning, hindi lang akig ha, kay bawal na di sa Okay, amon. sir. Go Okay, ahead. sir. Friendly message ha. Ma'am Irene, tani susubong ni nga chimpo kay tinabatian niya naman ni ang amo ni nga istorya tani kabalo naman pang mag-learn sang lesson yung nga punto ni kung may kakig ka mo sa katao hindi niya lang pagpaira lang akig. Pwede niya gid ko yung may istorya personal nga in the good way balahaw hindi ya kay pakoyan nyo ko da mismo sa munisipyo pa nga wala ko ya gina-expect kag hindi gina-deserve sa mga kabataan subong. Aha. Thank you, Gid. Sige. Okay. Salamat, Inday. May gabi. Thank you. Sige. Action Firing Line. Salamat kay Madam Krisha Ann Torrendon. Entertain ko ni kay involved diri ang kuan mo. Involved diri sa ginareklamo niya ang empleyado sang gobyerno. Action Firing Line. Kaging sa bisan hindi pa gani empleyado sang gobyerno kung may mga akto ikaw nga hindi manami sa isig katawo mo, so dapat aktuhan tagid na para makuha ta kag mabalaan ta kanong sitwasyon. Action Firing Line. Recap ko lang gamay. Si Torrendon naga-volunteer sa isa ka organization nga ginatapuan sa mga OFWs dira sa Binalbagan nga nagapanghatag-hatag sila sa mga pagkaon dilata sa mga poorest of the poor or mga pigado, no, nga mga iloy or sino man dira. So isa sa nahatagan nila tiya kag utod ni tiya kag iloy ni Madam Irene Baron nga amo ni siya ang head sang HR. Action Firing Line. Sa nagligad nga mga inadlaw to sinimana, nagpost ining ang admin nila. So do ka inspirational man, hindi man to inspirational, do ka reminders do ka kuana awareness abi nga dapat si kabataan halungan tang aton ginikanan. Si ginikanan isang ligan magin-post mo ko ni Action El Rey kung kita mo tong manok nga ang manok nga munga gin sa pupo yung mga piso niya nga namo-damo pagi sa pagtaklob ya sa iya sining pakpak. Hambal ko sa akon nga post link ko ang iloy nagaisahanon pero masapupo ya ang iya sining mga anak bisan pila ka bilog nga siya lang isa. Action Firing Line. Pero ang mga kabataan nga tag pila ka bilog sobra 50 15 kung kaisado hindi pa masapupo ang iloy. Action Firing Line. Di ba may point ka mga magkwaday, damo na bla, no? Bro, way ko to sa may natumod ha, basta ireklamo nyo ko na karon. Ako niya pulo posting lang ina. Now, pero ang pag-post ko, do amo to ho sa posting sang admin nila to ni Torrendon, no? Do amo to abi. So pag-post nila sa amo to nga caption, ginlakip ang mga pictures sa mga beneficiaryo nila. Hindi for me anong malain kung ginbutang ang pictures to, kumbaga a sort of daw kwan man lang daw mga pakita ablang ati amo na nisla mga beneficiaryo namon natagaan namon kung amo na bi. So daw naakig ang bata kay nakita niya tong litrato sang iloy kag tiyaya. Action Firing Line. Sige, dira lang ko anay asta, no? Hindi pagig ko maghatag sa dako nga komentar diri kay hindi magita di man ko entitled gid nga sagita diya ka komentar gini sa ilang aton importante na dala ta sa kahanginan ni nga isyu kag madisiplina tang dapat disiplinahon. Action Firing Line. Kung naga-monitor si Madam Irene Baron dira sang HR, no, sang LGU dira sa Binalbagan, very much welcome kagin ma'am anytime. Pwede ka tawag sa amon diri sa 434-3861 pangita lang si Action Brian Mordena, no? Buwas sa gabi kung willing ka pasabton tagi kay pamatian tama ng imo sining side. Action Firing Line. Pamatian tama ng imo sining side kung ano giblang nagkalahinabo. One thing lang hindi ko nanamian, ari prangkang istorya ma'am, ari lang gid hindi ko nanamian. Nga pinatawag nyo kag ginhambalan nga ari ding cellphone mo nga nadula pero wala man gali. Ti na yan di gid ko nanamian do ka very bad gid nga hinimuan mga masina. Action Firing Line.
Pero pamatian ko mangyapon buwas ang side mo kon makapakig-angot ko da sa imo. Ngayo ko number mo, you can contact me sa akon sining messenger dira Brian Morden lang or Action Radio Bacolod directly. Okay, para mapamatian ta man imong side para patas ang aton sining hampang diri sa aton nga pagpangalagan. Action Firing Line. Sa nagligad to may isa ko ka kumelek ka personnel nga na tiknulan mo taga DSB. Empleyado sa gobyerno man amo man ang isang batasan bla, no? Ang batasan gid lang ako nakapungko ka sa bangko nga kadaway kagid gahuna-huna nga nagasweldo sa imo gobyerno. Action Firing Line. Di naghipo siya. Di kabay pang nito siya magliwat sa batasan niya nga nagapamulpog sa lamisa, nagapangsita sa mga nagasulod nga nagapa-reactivate, nagaparehistro or kung ano nga etc. ka daw si Sin o nga hari da sa Comelec office da. Action Firing Line. Amo ni nga sitwasyon, no? Amo ni nga sitwasyon do anyways, side pa lang to yan ito rin doon. Gusto ko pamatian, buwas. Siga. La 7:48 na sa ton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action Firing Line. Ang nga bahin or pagbalik ta karon dugay ma-interview kita si Neko ha kagiban pa nga mga balita. Ani nga bahin dulong sa aton For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaan. si Hayati Aileen Aliazia. Oy, nadudula siya. I'm sorry, hindi ko mabasahan halos tanan nila. Damo-damo sang mensahe nyo, no? Okay, sige. Paki-share lang sa aton sining live. Walang iwanan. Good evening, so Brian from Juan Negros back to back. Si Manjo Arnijo naga-monitor. Baby Gregorio Yulos ang DSB poblasyon. Si Ana MG. Ellen Ponce Panunce, Araman. Carmelo Garingo, Alig Faith, naga-monitor. Okay, sige. Milili Oligo, Maria Teresa Ofelinia, Inday Blaza, si Ma'am si Susan Rojo, nakatutok live action Brian, mga Juan Negros back to back from KSI. Thank you, Gid. Diana Perez, alright, si Day Krisha, dapat may signal ka. That's Dipulo. Good evening, Sumbray. Pag-greet ko lang, bata ko na si Lance Flores, nga ara sa Barangay Tabo, Ilog. Happy birthday lang ga. Salamat. Pamilya, amen. GR Mainit Rihon, thank you, Gid. Athea Kim Iriman, walang iwanan. Sige. RR Regino is a friend of Action Radio Bacolod. Rich Marino, Action Bray, monitor kami di sa Tabugod, Kabankalan, Sumong. Ginapaksyon si Rudy Gaton. Si Christoph Caliejas. Boss, okay, sige, thank you. May natumba ko ng motorsikla. Imbong Jocampo sa Maaw, Homa Lomina, Dennis Richard Tiburuma, basi na akig sa kapsyon kay Ara Ilananay. Good evening. Amogid to. Tinuntogid ko na. Ni WT Olarte, ask lang permission kung pwede i-post ang picture. May mga tao nga sensitive, abi. Pwede man magtulong, wala picture. Ate, sige. Pero pwede man to siya mag-ayo nga i-delete lang. Pwede man to. Nga way lang inakigay. Walang iwanan, Privacy Act kuno sir, ano kaso, amo kaso. Okay. Di dapat ang admin to yung atikiho nila, hindi kay ining volunteer. Ang pamangkot nga siyang natirahan. Veronica Santillan Manukan, Carmelo Garingo Araman, balanta ginakon anong sa matuod kung makasabat man ang HR. Ina kung masabat sila. Lilia Taton, good evening, Sombray. Ga doble inyo audio, sulit-sulit, ihambal ga feedback. Pasensya ginay ha. Kung isa may mga technicalities nga hindi naton makuan ginay, mabantayan. Good evening, halin kay Martin Aliling. Lilia Tot, hindi maintindihan ihambal. I'm sorry. Si itong ibang kintindi manaya.
Si Ma'am si Susan Rojo, madamo gid nga salamat Sir Brian sa pagpamati kag paghatag aksyon sa mother sakit sa akon mo ni himuon nila kag ara sila sa gobyerno. Si Novi Valencia Subaldo, aari mabuot niya gobra ni sa gobyerno probot buot ginyaw. Hay, si Madam Novi. Oo. Doon hindi gani niya doon hindi niya katumba gani niya hilamon maglakat. Kasi siyempre sa simento siya gagi mo. Paano yung tumbaw ng hilamon? Sila Ray, no? Doon hindi niya Rosalina Arellano Espadero. Si Alig Faith, sir, salamat gid sa paghatag mo sa aksyon. Salamat gid. No problem. Bugas man lang ng amo na si El Rey kag dilatas. Virgil Pinda, nag-monitor sa Celine Homes. Thank you, God bless. Si Tuto Tatan, God bless. Si Radin Bahande, Araman. Good evening, Sobray. Lapit na lang Xmas. Monitor lang kami di sa Puro, Kabukiran, Barangay Takuling. Salamat, gid. Pasko ako gali, sir. Ako yung mahulat sang Pasko mo di, sir. Thank you, gid. Jocelyn Hardinico. Na madamo gid nga salamat, Action Brian. I am one of the Negros back-to-back followers. Hope gid nga mahatagan gid tani aksyon siya sila dira sa munisipyo. Ilabi na gid ang head sang HR. Grabe naga-monitor sa aton, di basta-basta. Si Arniel Gonzalez naga-monitor man, guilty lang guro ah. Di lang ko magsugpon. Si Gary America, baghak na guro klase HR. Si Ma'am Sebal niya, correct gid Sir Brian, ang hindi rason kay tungod ara sila sa pwesto pag gusto lang sila himuon nila. Hayati Aileen Aliyazia. Thank you, Sir Bri, na pagpabati, pag-action. Sige, problem. Paki-share lang sa aton nga live, kag paki-follow lang every night sa program ta. Lipay na ko da. Basta ma-post nyo man ang program ko sa back-to-back page da sa One Negros back-to-back da. Thank you, Gid, every night. Hindi man ta magusgar, pero bad gid nga batasan, magbinutig. Jocelyn, amo na ang matinas taason black. Ginasita ang tao nga hindi ka buta sa mata niya. Amon kwarta ang ginasweldo sa imo, madam. Kita mo na. Masakit ini nga tinaga. Ini sobra pa nito sa ginpost nga pictures ng Iloy kag tiyaya. Joby Monares naga-monitor man. Si Ana MG, thank you good sir sa paghatag time nga mairi ang natabo kay Krisya. God bless and stay safe. Thank you. Walang iwanan. Action Bright, pwede ko da kabisita buwas arilan man ko bakolod RR hino niya. Bawal galing ang visitor diri sa amon sir mo. Kaya i-text, i-chat mo ko bisor kung anong tada. Melchorita Ferrer, Kent Bulakha Waniza Raman. Emma Alcuela Kerlstrom, thank you good sa Sweden. Michael John Season, naga-monitor sa Barangay Sumag. Rodilyn Gayem, good evening Sombray, naga-monitor gid kami Barangay Tumina. Evening lada sa kay Romer Soriano Arzaga. Star Mayor naga-monitor man, Snow Way, Minnesota, USA. Lily King, Warren Ortiz, Araman. Sige. Ang way ko nabasahan, pasensya gida. Kay ang iban di, once nga gasululubrang mensahe niya, hindi ko siya makitaan di ho. Hindi ko siya makitaan, di ba? Overview. Hindi ko siya makitaan, ano? Sige lang, ha? Pakaronan tang iban karon ng malambutan tapagid. Ginapakadto ko na ni Action Dorel sa Sunday. Ati, sige, sa inyo lang, sir. Kamo ni Dorel. Okay. Warren Ortiz. Sige, thank you, gid. Sa akon di bawal kami, ako bawal sa sa mga bisita anay, no? Okay. Ay, thank you, gid, no? Naka-live sila ko na sa One Negros back to back. Thank you, gid. Fernandez Eric Araman, naga-monitor. Laarni Gayuna, evening sir. Thank you, gid, sa paghatag time sa amon bunso sang One Negros back to back. God bless. Ma'am Laarni, or sino na sa inyo nga nagpamati subong, basi pwede ko ma-interview yung admin nyo. Sinong inyo admin, abe? Basi may number siya. Para madungagan, tabagid kung sinong ang gasugid, husto diri, Sige. Basi pwede nyo ma-chat ang names ng admin nyo, magaan ko numbers ng admin nyo. Para lang gid nga makompleto ko ni, not tonight, tomorrow, abi, no? Basi ma-provide nyo ko. Sige. Relax ang ko gamay, balik ko dugay, ha? Walang iwanan. Dito ngalan, di ginang walang iwanan. Paki-share lang, ha? Walang iwanan. Balik ko dugay sa inyo. Alas 7:57. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo
kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ako ng baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa,
and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year: Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno
agod mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong. Sige, may gabi lang kay Barayuga Ray naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Action Bright tamyaw ko family Pasamante and nagatamyaw Yolanda Pasamante sang Kapahuan Bago City. Action Bright, luyag ko sa presidente unahon gid ang pagtatap sa COVID-19. Kay wala pagid kita kahibalo sang aton nga sitwasyon. May gabi Action Bright para sa ako ng presidente guro nga nagkadto sa West Philippines siguro ay. Amo tong akon butuhon. Kay way pa siya nakadaog nagkadto na didto siya. Do si Ping Lacson guro ding natumod mo ni guro ano no? Action firing line. Sige. Good evening Action Bri. Nakita guro sang tiya ni Madam HR ang iloy nga daw kinanglan gid bulig amo na gid buligan para sa nagapang bulig. Huya gid sila katama sa tao imbes pa salamat may obra may bulig pa iloy kay na di para mga kinanglan hindi na to paghagaron tandog ila bugal. How? Kay ti mangkot nila ila nga anak ka join base ula man bala sugid sakto haw. Pag-interview saya amo na naka-join ang iloy. Okay, isa man. Doon no, may mga interviews nimo. O nay, anong imo trabaho? Ang trabaho sa kabataan mo. Diba si may manggurunog. Action firing line. Sige lang kay kon hindi makasabat sa aton dring HR nga ginareklamo nga di sa Binalbagan. Ipalabot tani sa opisina mismo ni Mayor sang Binalbagan mga kaksyon. Sinong Mayor sa Binalbagan? Doon di ko sunado ha. Action firing line. Basi may someone na nga makatext sa akon kay di ko private may isang Mayor sang Binalbagan ano? Oo. Sige, ipalabot ta nito eh. Ipalabot ta ni didto magkaksyon no? Okay. Okay siya ning founder ha. Sige, thank you good sir. Salamat gid dira no? Action firing line. Dira lang ko anay ang stance ning reklamo kay sa iluwan ko ning isa ko ka issue subong gabi, no? Ang issue ta subong gabi may connection ini sa Sineco. Si Sineco magaksyon ang ila sining consumidors pagkadaghan na. Action firing line. So kon si Sineco magakiter sang ilang manog bayad sang bill mga kaksyon, gasululubra sila diri sa ilang office kun din man nga mga areas like Bago, Murcia, Don Salvador, Talisay, Silay. Amo ning mga lugar nga sakop nyo mo, no? So karon sa bag-o nga dimension sa aton sa technology, pwede ka ikaw maka-attach sa Sineco nga mag-business ka nga dira mabayad sa imo nga bill kag i-connect mo sa Sineco kon affiliate ikaw. Action firing line. Do ka nami man no, pero at least inang kakwan bla, kahapos na lang bala sang transaction now. May mga reports nga basi may ara sa nagabayad nga hindi gali affiliate sang Sineco kag ang ginabayad nyo wala nagakadto sa Sineco kag kibot na lang kamo utdan na kamo sang kuryente da. Action firing line. Damo na nga sitwasyon. Gundi ta gusto nga amo sina kay ang Sineco karon kon mangutod ini sila sa wala nakabayad kag kon maghambal kamo nga nagbayad kamo sa amuni amuna kag hindi man lang nila affiliate gali way gini sila sala ang Sineco. Way gini sila sala kundi kamo nga nagbayad nga way kamo na mangkot kung ano kalihitimo ang ginbayran ninyo. Action firing line. Kabalo naman ta subong nga panahon sa pagkadamo sa mga tunto, no? Kadamo sa mga nagahimo sang ideya agod makakwarta sa illegal. So, pagintindi ko mayara kita subong sa mga GCash na bala, di ni way ni Valor ha, kag Paymaya ang tawag sina. Ini sila pagintindi ko hindi credited makaksyon sang Sineco. Kag kun ano pagid abing iban. Anyways, ano gidayhan ang istorya sini ano? Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am Malu Paruco sang Sineco haga sa Baron tanay si Ma'am. Ma'am, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod, this Action Brian Morden. Action Brian, may gabi sa aton mga tagpalamati. Salamat gid ma'am sa time mo. Na-alarm lang kami sini Ma'am kay ano ma'am may ara okay na utod. Balikan ta si Ma'am Malu Abi ano? Online sa firing line. Firing line. Sige, alas 8:17 na sa aton sila nga pagpangalagad si Mayor Mirasol. No? Salamat gira. Ipalabot na kay Mayor Mirasol ang reklamo nga ini. No? Sige, balikan ta si Ma'am Malo. Ma'am, balik dira sa imo. Pasensya na utod.
Una utod sa signal, siguro. Yes, Action. Yes, ma'am. Ara Yes, na. Action Brian. Oh, sorry, good. Sige, okay, plus targamay, ma'am. Ma'am, ano-anong sistema sini? May mga reports nga, ano man si Sineco, anong sistema sang bayranay subong nga indi gid sa office gini, ma'am? Actually, Action Brian, may anak kita din accredit na Alvio Payment Center. Okay. They entered a contract with Sineco nga sila ang ating agency nga pwede makapanupot sila. So damo sila ang ma-apply for payment sa ila. May ara kita mga collection center nga accredited sang Sineco nga Alvio, pero dito na sila direct apply sang contract with Alvio, which is our main nga agency nga may contract. Okay. Ang matabo sila mga Alvio Payment Center, may band na sila nga ibutang man sa Alvio. For example, ako din nagpatindog ko sa payment center, kin-accredit ko ni Alvio. I will have 500,000 yung capitalization. So, ang inang 500,000, i-band ko na siya sa kay Alvio. So, that's also the amount na mabayad na pwede ko mabaton. So, for example, 100,000 ang akong din band. So, ang amount ng bill na pwede ko mapamaton, kag hindi mag-automatic na mauntat ang pagpambaton ko is also 500,000. Okay. Kung gusto ko na siya nga ipadugangan, pwede ko na siya mapadugangan. So, ang according sa imo band, amo man na ang kadakon, so pwede mo lang gid masupot. So, there are... So, nakibot kami, kaya ang Alvio lang man ang mga accredited banks na ato, may mga bangko kita like BDO, RCC, no? Ano pa ginadang mga bangko, no? Nagabaton sa ating Payment Metro Bank. Nakibot kami kaya may mga ara DigiPay, may ara pa ganit sa Metros last time nga I think sa accredit na sila ni Alvio. Nga nagapangbaton sila sa Sineco nga amount ka payment. So hindi ni sila ya affiliate gid ma'am, ini sila. Hindi sila affiliated, but tagina ko lang na-learn nga ni ara gali nga hindi sila accredited, batono nila ang bayad sa Sineco sa mga taga Sineco, and then mag-charge sila 25 pesos abi, and then ibayad to nila sa Sineco direksyon naman. So nabali na third party na sila. So amo na sang problema kay mayo lang na kun honest ang bayaran mo, but if hindi abi kasi ang imo kwarta nga din bayad mangin wala to sang kwansa o hindi na to nila pag i-acknowledge sa ipalagyo ang kwarta mo, so kaluluoy sa consumer. Oo, so ang importante dapat magbayad kita, makita kaya itasagwa ang may ngalan nga ng Alvio Accredited Payment Center of Sineco, kaya mo lang gid na ang pwede natin mabaton. Pero may resibo man sila nga ginabaylo sa konsumidor, ma'am? May resibo man sila? Yes, may resibo sila. May resibo sila. And even Sunday, pwede sila maka-open. Basta Alvio sila nga payment center. Pwede man sa Bangko Save More. Nagabaton lang kita sa Save More. So wala pa kita na sa mga Paymaya at sa PayPal. Wala pa na in-accredit sa ato. So ang problema, kami nag-bato DigiPay. Ano na isa, ma'am? Ano nang isa? Ano ni siya isa? DigiPay, tapos na iya pag ito sa in-check nga bayad. So nagtad ko sa opisina, kay Donaldson, hindi wala na accredit yung payment. So, ang problema, kasi paano na sila nagbatong sa payment sa Sineco, na wala sila na-accredit. Kasi wala man nila gin-remit sa Sineco ang payment. Okay, so anong ginhimo sang Sineco sa ila, ma'am? So, amo to nagpagwa kami sang press release na hindi sila accredited kasi hindi na naton sila yung kasi ang transaction between sa ila sang consumer sang na siya sang payment center nga ina. But I think sabihin ko, in fairness, bakit nag-apply man sila bala sa Alvio? So, pwede ka man lang ka-apply sa Alvio mo anytime, maka-apply ka as long ang place of ang balay, ang imo dati nga pwesto, wala iya bala sa Alvio Payment Center. So, pwede ka dito ka-apply. Provided na may ara ka, may computer ka, may band ka sa Alvio. So, I think wala pa rin sila guro naka-apply sa Alvio, nagapanukot na sila. So, I heard yara man kuno iban, na payment center sila, hindi sila accredited, pero ginabayad nila sa Sineco. Masukos sila 25 pesos. Ginapilog nila. So, kung magbayad ka diri sa mga Save More nga ini, sa Alvio nga ini, pila ang interest abi nga bayaran mo to? Wala ka pala. I think ang sa Save More is 10 pesos. Kasi sa una 5 man lang nga. 5, okay. Ang sa Alvio, wala sila pala rehas. Depending sa, for example, i-count na nila kung nag-pledge siya, for example, sa Granada, abi, no? Isipo nila kung magkatusin sa Sineco, pakadto pa ka rin, pinailagas-tuhon. Okay. So, I heard ang first nato nga Alvio Payment Center sa Granada, doon nag-charge sila 20 pesos, magbayad ka sa bill. Okay. Si Sineco kag ining Alvio,
I'm sorry, ma'am. Si Sineco, ining Alvio, si Save More, kag iban pa nga mga nagakolek sang bill sa dira sang Sineco, way nabutang sa contract da, nga kon pila lang dapat ka pisos abi ang padugang nila? Wala, sir. Depende sa kadamot. Kung example, isipon, for example, sa Bago, abi no, sa Maaw, simple, sa una, may ara kita nga ma-travel din sila yan, masakay sa tricycle or sa jeep na ano. So, ginaisip sila. But I think ang pinakamahal nga na-charge na nakita ko sa Alvio, 25 pesos 25 sa Maaw. pesos. So, diri sa Bacolod. So, diri sa Bacolod, ma'am. I'm sorry, ma'am, ha? May 10, may 15, depende. Okay. Depende lang. Diri sa Bacolod, ma'am, ang ginmuno mo to kay na nga hindi authorized, di ni sila nahamtang, ma'am. May mga office gini sila. Wala gani, kasi Mr. Kabalo, kung wala kami nakabati sa ila, doon nakibot na lang kami. Amo to nga nagpagawa kami dahil sa Persilis, kung hindi na sila accredited. Kag wala kami laging rinit, kwarta sa ano? Sa Sineco. Uy. Kung ay nandang na naupdan ang consumer. Gani man. Posible man, nga basi, gabayad man di sila sa amon, bala, pero ginatingog nila para makasave man sila sa ila plete, kag sang ila man nga effort. So, basi natabuan lang, gid nga, wala pa nila na-remit sa Sineco, kaya mabayad sila, doon naupdan na ang consumer, kasi may disconnection notice na. Uy. So, amo na ang problema, dira. So, mahalong gid kita sa mga consumers, kasi nasanian ko gani, kasi may ara, pag ito gabayad sa bangko. So, si bangko naman, hindi naman gid, tapos gid wala nga exact gid na bill, kaya wala man gid sinagaano sang bill, kung may bill na actual na bill, hindi yan na mabalaan kung updated na o hindi, kasi si bangko, ano pa na siya, ginapanyo pa na sa online ang payment. So, ang kakatabo, kasi ang consumer, nagabayad, for example, nabayad ko 5,000 or 2,000. Ang bill ko gali dito, amo niya, ang bili abi 1,300, 3,000 or 4,000. So, apply nga isunay ko sa bill at sa context ang consumer. Kaya sa gali kabalo, ang iyagin bayad kulang, nakagnalakangan niya na sila kabulan. Uy. So, hambal ko, mas mayo, dito sa na may consumer, ito nga naglabo sa 20,000 because he was thinking nga ang iyabay sa bangko is enough. So, check ko sa ledger, kag sa email naman ang sinulod na resibo. Ang iyang bayad, every 2 months, every 4 months, inisip niya lang nga amo nang utang. But actually, iya nga mga bill na panglakangan niya, so naglabo 20,000 outstanding siya. Disgrasya, so, ginabalang ko siya, ginabalang ko siya, sir, next time, magbayad ka din na lang sa Sineco, palingog, para actual bill, gidbala. Kaya kung kisa, budlayan man sila kung ginutok. At sa Alvio, sir, actually, ang Alvio, is actual bill man na, kahit kung hindi na siya mo real-time, hindi na siya magbayad. Kaya connected na sila sa amon na computer. Sistema. System nyo. System naman, So, mas mayo na lang sa Alvio ka na lang. Pero kung pwede, mas mayo man sa Sineco, kasi makita mo, gitbala ang ano, kung ma-disconnect sila, Sir Brian, kung disconnected na sila, they have to pay dito sa Sineco, kaya dito na mabayad sa ating reconnecting fee. Okay, sige. Kabalo ka, diri sa Bacolod, ako mismo, personally, kadamo ko sa nakitaan nga sa mga solo center nga mga amo-amo hindi sila gali, i-check ko abing ginaagyan ko dito, 3 gini kabilog ginaagyan ko permi nga ginapilahan sang Sineco, Prime Water, accredited ni sila. May kasupot lang dala sa Brian, kada ko lang sa ma-income nila sa labi ng 20 pesos, kada ko may so amo lang ibang gaano man sila negosyo man ang ila, pero dapat mapa-credit sila sa Alvio. Sige, suliton ta, ma'am. Para lagin mangin ini sila, ma'am, atong hambal mo nga nagbayad sa inyo, nakibot ka mo ni tiwa ito sila violation, ma'am, halin sa Sineco mismo, hindi ito violation. Kung tawon mo sa may violation, pero kinanglan, amo na gani, depende na sa office, sa management, kung gina nila po, tiging patawagin, pa-announce na gayon nga illegal na sila makapanukot, kaya hindi sila i-accredited. Dasun ang transaction, between sa ila sa consumer, sa consumer, hindi matukot sa ila. Paano mabalaan sang konsumidor nga Alvio, ining ginabayran nila, kay kung sa mga Save More kay, naya secure gid, bangko do ka secure. Ining iban nga sa gwa lang bala nga mga gagmay nga mga opisina, paano mabalaan nga credited sila? Mabalaan mo na siya, sir. Mabalaan mo na siya kung Alvio, di na siya, kaya may aral na sila sa system sa computer. Pagka may computer, gina sila, sir, nga connected sa Sineco sa system nila. So, pag-check na nila, makita na nila real-time, kasi mahambal na sila nga, ay ma'am, for example, may nakalaktaan ko gali sa kabulan, mabayad ko sang latest kong bill. Okay. Ay ma'am, hindi ka, di kami ari ka pa di ma'am, ng previous ka pang bill. So,
Oo, may amo na sila because makita nila sa computer just like our computer nga connected sila. Aha. Pero hindi nagapaton-baton na sa payment so wala na sila yung sa system so hindi na nila makita ang actual bill ng consumer. Pero so far, ma'am, may ara na nagreklamo sa inyo nga nakabayad na siya, nautdan pa. Oo. Actually, oo, may ara. Sir, nagreklamo. Amo to na sa DGPay nga nagreklamo siya. Mhm. Tapos may ara, matasang nagreklamo sa Lopez East. Kaya nagbago nag-open the center. Aha. Credited. Dapat itong siyang apply na si Salvio kag na payment sa Lopez East. Oh, okay. Okay na sila. Okay Aha. na sila. Ha? Sige. So, ano imo advice liot, ma'am, sa mga listeners naton? Go ahead, ma'am. Sige, so, thank you. Isang opportunity. So, sa ating mga member consumer owners, pasensya kita mo kay nag-massive disconnection sa Sineco Subong because parin sa pandemic, we've been so lenient with our consumers nga naglabot na iba sa isa ka tuig, pulo kabulan, ang kabulan, so wala gid bala nagbalalayad. So, we are on the process ng massive disconnection subong sa mga bills. So, as early as possible, samtang wala ka muna utdan, you settle it with the office. And for those na nagabayad man sa aton kung nagaginotok sa Sineco, better to pay sa Alvio Collection Center naton kag kinangan accredited gid siya. Kag maghalong kita sa mga payment center nga hindi accredited ni Alvio kay kabudlay gid sa delikado gid base iba hindi mabayad ang inyong kwarta kag hindi niya na masukot sa ila. Oh, ayo man ta kay Alvio sagwa da sang iyang office na dapat may ngalan da nga Alvio o ano da para mabalaan din sang tawo. Oo. Yeah, sir, may tarpaulin sila nga may ngalan nga Alvio Accredited Payment Center. Ang tanan di na center ni Aragid na. So ang hindi ni accredited amo ni siyang DigiPay no kag iPay no. Oo, iPay tungod may. But I think sir, in fairness sa ila kasi nag-apply man sila sa Alvio. Okay, sige. Kasi man nag-apply sa Alvio mo. Oo. Sige. Ma'am, salamat gid sa ibang information. Oh, nautod gid siya. Action firing line. Thank you na lang Action Norms ano. So pasensya so siningin na mention ni Madam Malo Paruco mag-aksyon tiway tamahimo. We need to inform the public kay mangin kaluluoy ni sila kon mabiktima ni sila. Way tagahambal diri nga kamo scammer or ano kamo da. Basi may iban pa dabla nga nagapro pababayad bala pagkatapos way gali-garikta sa Sineco. Action firing line. Ay, susko ka kabalo naman kita sa panahon subong nga kadamo gid sang mga manugtunto para lang gid makakwarta. Action firing line. Sige, pagbalik ta maka-aksyon, ibahon ta nga aton sini nga balita kay ang oras ko bigin nalagas-lagas ko lang. Ibahon tang balita karon pagbalik sa aton sini nga pagpangalagad pero antes pa naman tanan ni endorso ko ni sa inyo ho. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon, may gabi lang kay Bambi Serrano Defensor, may action Bry, monitor gid kami sa East Homes 3, Barangay Stefania Defensor Family, God bless. Sige. Stephen Magbanwa, ang Seymour, hindi sila magbaton kung due date na. Oo, duwain sila gabaton, sir, kung due date, dapat irikta mo gid sa Sineco, na? Sineco, gina siya kay kabala kamay gina-process pa na? Jinky Day Lagdon, may gabi, monitor si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael Jun Season, Lily King, Raymar, Swato Imperial, Alma Oligon, and sa iya sining pamilya. Cherry Duario, sa Maaw, Alvio charge Sineco, 30 pesos. Bawas pagkamahal na, no? Galing kung maaw ka, makadto ka pa sa bago, pilang plitihon mo. Daw dira man na sibo-sibo maninila. Georgian Honsay o si Manang Georgian. Sir Bry, si Mama Loti, mayo sina, dapat call ka mo press con sa NPC like Pag-ibig para mayo ang GOCC man kon kamo paagi sa PIA. Sige, basi pa lang Wilma Inocencio Cabarles naga-monitor man, Juan Mil, thank you gid. Pwede man through GCash mag-pay sa Sineco, hindi pwede, doay pa. Stephen Abalyaction Bry, kadamo sang tao sang Sineco nga hindi na lang sila mismo magpadamo sang center. Baw, kagina, amoy nalipat kung hindi magmangkot, ba, no? Nga para sure sa mga konsumidor nga legit gid, daw LTO man Action Bry. Tuod na. Gusto ginatuod, no? Dapat si Sineco expand sila sa office nila, no?
Aside sa mga bangko ni, mga establishmento, pwede kislatod makapatindog sa ila office man dito sa mga lugar nga makabenepisyo na convenience bala. Si Zon Saida Hinohales. Action Brian, good evening. Ang ayan ka nga may eyeglasses. Thank you, Gid. Taga DSB, guro niya, no? Basi ano? Taga Cadiz. Jana Mayrel Tupas. May gabi, Action Brian. More than ginatamyaw ko lang si Kagawad Idol Tupas, ang barangay Libacao, Himamaylan City. Nagatamyaw kagapamati man sa inyo, pero may salamat, Gid. Jocelyn, hello sa tanan nga taga Payao. Good evening. Actually, pirmi ko sa Payao sa una eh. Kay ang akon bayaw taga Payao, mga Gutera family. Regino, ambal niya, evening Brian, this is RR Regino 1 Negros back-to-back founder. Sige, basi maka-chat ka na sa akon, sir, maka-istorya kita. Roby Agsam, good evening. Kativer Araman. Rodora Shoko, thank you, Gid. Si Liberty Beniten Obaldo, diri sa Mansilingan, 30 pesos charge kada bill. Mukhang mahal, no? Ryan Bura, Action Brian, good evening. Monitor kami di sa Santo Niño, Sumag. Aba nagaling, kay kabalo kay ining Alvio, ginabase man nila guro sa kwan mo, sa biyahe nila, no? Sa biyahe. Tikon taga Mansilingan ka, makadto ka di sa Sineco, sobra 30 ang gastuhon mo. Kung ulayhon lang, okay lang. Pero kung gusto mo lang magbayad sa Sineco, medyo magastuhan ka. So, okay naman lang ang 30, no? May ari man di sa Amon, Alvio, sa Barangay Alihis, di rin na lang kami gabayad na ni Merly Gonzaga. Si Ronnie Makilan, yung gabi Action Bray, watching from Morsha. Ay, basta Morsha nga Makilan, mga paryente ko gini mo. Marilo Malalay, Araman sa Kawayan. Ryan Burha, thank you Gid sa pag-monitor. Sige. Balik ko dugay, may mga balita patangad ko karon. I-plastar to sa inyo. Paki-share lang sa aton live please. Thank you Gid. Las 8:34. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action
Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Account Kuning. Ang isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station because it's sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinika nga Jack balaan, virador, arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ang ini nga porsyon nga duloman sa aton sa D3. Action firing line. May gabi lang sa gada gali Action Bry, ako gali si Cherry sang Sitio Pocatod, Barangay Payaw, Binalbagan. Ang pangalan sang Mayor Dinamon Action Bry amo si Alejandro Mirasol. Palihog lang ko ba sa Action Bry gina pag-greet ko di gali sa amon balay si mama ko si Josefina Himongala halin sa aga hasta magabi ang sige pamati iya sa inyo Action Bry. Bao salamat gid. Sige. Dahil lamang hatag ko na ba 500 pesos blaw. Ari sa aton sining linya. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Action firing line. May winner na kita sa aton sining linya, may yellow, may gabi. Gabi. Sino sa linya naton? Junida Rojo. Pilang edad? 35. Ba, taga diin gid? Nakasulyana. Barangay? Sagang. Lapit-lapit, siguro sa Dulungan, ay no? Sagang. Congratulations, madam. Nagdaog ka sa 500 pesos. Ano? Salamat gid sa pagpamati diri sa Action Radio Bacolod. Thank you. Sige. Thank you, sir. Kadayuna gid ninyo, ano? Sige. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Sa Bacolod. Action Radio. Ba, congratulations. Sulat na lang ng text para sa imo. Congratulations. Thank you, good sir. Thank you, good ma'am. Sige. Action firing line. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Swerte, no? Sige, congratulations. Ginadulong to sa aton sa D3 Bio Duga Protection sa Kaugalingon. Action firing line. And good evening, so bride daw natando gid ko sa ligasyon nito rin doon. Kung tuod gid man ina mayor palihog landabi sa mga tawo mo, daw gadalalag ko ang ila sini nga mga ulo. Kita mo lang gina. Action Bry, good evening. Ang gagmay nga banwa LGU kadalag ko panghatag ka Christmas bonus sa Bacolod LGU gamay-gamay gid upod na lang kami sa bag-o. Bangon Bacolod. Okay. Action firing line. Sige, dali gid lang. Aryo, Action Elmar, balikan ko daw. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si Sir Jerry Limaco naga-monitor. Man si Yoli Galiegar, Josephine Celeste Taiko, si Marsky Prikalin Hirolio Araman, si Melanie Calvas, I'm sorry, si Rumi Agsam, Japan ko na sa post office Lagabayan. Maya.
Si Michelle Villarosa naman sa Don Salvador Benedicto, Marilo Malanay, sang Kawayan, Ronnie Makilan. Okay, nabasa ko na kayo na. Sige, balikan ko iban karon na 8:52. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station because the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa Brian Gordon, Aksyon Firing Line.
Sige, pabasantang ibang mga balita, makaksyon na. Kulabo sa kita sa oras sa aton sining pagpangalagad. Ini sa aksyon, Brian Morden, pasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga pong istasyon nga kag sumuman oras. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon sini balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company.